Punong barangay nga nadakpan sa drug buy-bust operation sa sulod sang barangay hall sa Zaraga, Iloilo, nagpositibo sa drug test. Si Zen Kilantang nakatutok. Base sa investigasyon sang kapulisan sa syudad sang Iloilo, ginakuha ni punong barangay Bernard Galache sang barangay Inagdangan Sentro, Zaraga ang supply sang shabu nga iya ginaduso sa iya mga parokyano. Madumduman nga gin-operate si Galache sang Biyernes sa diin na-recover ang 80,000 pesos nga balor sang ginapatihan illegal nga droga. Gilayon nga ginpaidalam sa drug test ang punong barangay kag nagwa nga positibo ini sa paggamit sang illegal drugs. According sa Zaraga Municipal Police Station, nagpositive ang examination na ginkandak kay punong barangay Bernard Galache. Nahibaluan nga madamo na sang reklamo nga nabato ng kapulisan nga nagaduso sang shabu kag ginahimo sini ang barangay hall nga drug den. Apang ang mga alegasyon na ang una na nga ginpanginwala sang kapitan. Si Galache ang ikatatlo na nga barangay official nga nadakpan sa pagbaligya sang illegal nga droga. Una ang barangay Kagawad sa Banate kag ang punong barangay sa San Enrique. Sunod sa IPPO, padayon ang monitoring nila sa tanan nga elected officials, ilabi na nga nagahilapit ang SK kag barangay elections. Continuous ang aton monitoring, not only lang gid sa mga mga elected official o mga barangay officials naton, but tanan-tanan kag kung sino ang monitor naton kag ma-validate, then operation is followed. Upod Karumal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.